pamati sa iban nga istasyon. Kag kung gusto ko yung magpamati sa iban, di ko pamati. Kaya nakalansang lang sa isa ka istasyon. Di, alin to sa DYHB, nga ginatag sa akon, tigin pabayluan ko na lang di kayo na nag-promo nga amo na para makapamati ko sang iban. Ang 3,000 pesos, ibakal ko sang may maintenance ko nga bulong. Tapos, siyempre, bakal bugas ang sobra. Ipang birthday ko kay birthday ko. Oo, sobra gid. Ako niya ba, naga-driver lang niya. Ako ya sa sulod ng sambalay. Basta radyo, bumbo. Number 1. Number 1 ang bumbo radyo. San o ikaw ulihin nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. To all Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year. Basta Radio Bombo! All Bombo Radio Philippine stations nationwide will now pray the Holy Rosary. We enjoin all our listeners to be one with us in asking the Lord that our country be spared from any widespread devastation and death caused by the COVID-19. This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanomdom sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sa Santo Rosario.
kun aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani, aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton, ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong. Kag magiliusa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay kas sa Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay, nga makagagahom sa ngatanan, magbubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak ang bugtong aton Ginoo, nga ginalangkon sa gahom sa Espiritu Santo. Ginanak ni Santa Maria nga Birhen, ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato, ginlansang sa krus na manaray kag ginlubong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay, kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuo sang Dios nga Amay, nga makagagahom sa ngatanan. Gikan didto nagakalipa siya liwan sa paghukom sa mga buhi kas sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawala sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag-adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay kag sa Anak kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang kalipay. Ang nahauna nga misteryo sa kalipay, amo ang pagtunda ni San Gabriel Arkanghel kay Santa Maria nga Birhen. Ang anghel nga si Gabriel ginpadala sang Dios sa pagpahibalo kay Maria nga siya maging iloy ni Jesus, ang anak sang Dios. Yari ako, ang ulipon sang Ginoo. Gabay nga matuman inis sa akon, suno sa imo ginsiling. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag-adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen.
Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa kalipay, amo ang pagduaw ni Maria sa iya pakaisa nga si Santa Isabel. Sinugid bala ako, nga ang iloy sang akon Ginoo, magkari sa akon. Sang mabatian ko ang imo panamyaw, ang lapsag sa akon tiyan, nagtumbo sa kalipay. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan,
kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa kalipay, amo ang pagkatawo ni Jesus sa bilog. Si Maria nagbunag kay Jesus sa Bethlehem nga nagahigda sa pasungan. Karon, sa banwa ni David, natawo sa inyo ang manluluwas, nga amo ang Kristo nga Ginoo. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ikapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay.
Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi nagidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa kalipay, amo ang paghalad kay Jesus sa templo. Gindala ni Jose kag Maria ang bata nga si Jesus didto sa templo, agud ihalad siya sa Dios sa pagtuman sang kasuguan. Si Simeon nagdayaw sa Dios. Mapataliwan mo na ang imo alagad, Ginoo, sa paghidait, suno sa imo pulong. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan,
kaginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga ang mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may nakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa kalipay. Amo ang pagkadula kag pagkakita kay Jesus sa templo sa tunga sa mga doktores. Si Jose kag Maria sa sulod sang 3 ka adlaw nagpangita kay Jesus. Kag nakita nila siya didto sa templo sa tunga sa mga mangin-alamon. Nga bala ginapangita ninyo ako? Wala bala ka mo makahibalo? Nga kinanglan, yara ako sa balay sa ngakon amay? Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan,
kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga mong mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, nabinagidya tong may nakong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka Hari, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatangis, kinalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapanghakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutang nga naman. Para igalampo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon. Ag sa ubos nga matapos, ang pagsugod mo sa amon. Ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos sa tiyan mo. O maluluyon, o mahiluklogon, o matamis, ulay nga Maria. Igampo mo kami, Iloy nga santos sang Diyos. Agod mangintakos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo. O Diyos, kay ginduwas man kami sang imo bugto nga anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamalandong sa mga misteryo sang Santos nga Rosaryo. Sa balahan ni Birhen Maria, makasunod unta kami sa mga ginatudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosaryo.
Kabayng ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario, buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. We just prayed the Holy Rosary with the intention that our country be spared from any widespread devastation and death caused by COVID-19. Join us again tomorrow, same time and same station. Thank you from Bombo Radio and Star FM. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band. Kag cash, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Arlene Ruiz, taga Kalong-Kalong Sonuman, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo, kay ang radyo ko bala nakalansang lang sa isa ka estasyon. Hindi ko kapamati sa iban nga estasyon, kag kung gusto ko yung magpamati sa iban, hindi ko kapamati, nakalansang lang sa isa ka estasyon. Alin to sa DYHB, nga ginatag sa akon, tigin pabayluhan ko na lang di kayo na nag-promo nga mo na, para makapamati ko sang iban. Ang 3,000 pesos, ibakal ko sang may maintenance ko nga bulong, tapos siyempre bakal bugas ang sobra, ipang birthday ko kay birthday ko. Oo, sobra gid. Ako niya ba, naga-driver lang niya, ako ya sa sulod ng sambalay. Basta radyo, Bumbo. Number 1 ang Bumbo Radio. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa ka bala sa may hinuktanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imuman responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang And Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo!
Oras sa Bombo Radyo Philippines Standard Time, 53 minutos ang nakaligad sa takna alas 9 sang gabi. Maayong gabi Pilipinas, Western Visaya, syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Nagapangalagad na ang bombohanay sa gabi. Diri sa DYWB Bombo Radyo Bacolod, 630 kHz sa frequency sang inyong mga radyo. Subong nga adlaw Sabado, petsa 25 sa bulan sang Disyembre sining nga tuig 2021. Kag Merry Christmas mga kabombo. Kag anom na lang kaadlaw no magatakop na ang tuig 2021 ato naman iga-welcome ang 2022. Sining nga gabi inyo mangin kaupod, Bombo Jairi de los Reyes. Aton dira ginabi-abi ang mga nagapamati sa ilang mga puluyan, ilabi na sa mga naga-tune in sa 630 kHz sumalin sign on tubtub sign off. Subong man sa aton mga kabombo nga naga-drive no nagapamati sa radyo sa ilang mga salakyan samtang nagabiyahe, kag sa mga nagatutok man sa aton nga Facebook live maayong gabi. Sarang nyo naman kami nga malantaw sa YouTube, hindi lang kita live sa Facebook mga kabombo no, live naman kita sa YouTube. I-search nyo lang ang Bombo Radyo Bacolod kag hindi gid magkalipat nga mag-subscribe. Kamusta ang inyong nga Pasko mga kabombo? Baw, sinilang gid nga gabi no, adlaw sang Pasko, may shooting incident ka nagluntad didto sa Purok Sigay, Barangay 2, kaina mga pasado alas 8 sang gabi. Sa inisyal nga impormasyon, ang biktima ang ginkilala kay Elmar Gayaten, 27 anyos. So aton check karon kay Bombo Grace Lynn Lubaton kung ano ang natabo, kamusta ang sitwasyon sining biktima, sinoto ang nagluthang sa iya, kaga kung ano ang initial investigation man sang kapulisan tuhoy dire. Ang Purok Sigay Barangay 2 no, hindi na inabag-o sa aton nga mabatian nga may nagalunta dire nga mga insidente. Madumduman nga dire man nasapuan ang utod nga ulo to bala nga nasulod sa sako sang tinalikdan nga Agosto nga ang lawas ang nasapuan sa Barangay 38. So masami man ining Purok Sigay Barangay 2 no, nga ginaluntaran sa mga drug buy bust operation. So ano na naman ining natabo dire sini nga gabi maskin December 25 do wala gid sang patawad no. So yara na sa piyang kalinya si Bombo Grace Lynn Lubaton. Bombo Grace, please come in. Samtang nagapakig-angot kita mga kabombo no, kaya Bombo Grace Lynn Lubaton kay live to siya sa karon dito sa may crime scene sa Purok Sigay Barangay 2 kung sa diin na isa ka lalaki na naman ang ginluthang galing kaya masubo kaya adlaw mismo sang Pasko natabo ining insidente no. Sa liwat ining lalaki ang biktima ang ginkilala kaya Elmar Gayatin, 27 anyos, kaga ginluthang sa sulod mismo no sa puluyan sini sa Purok Sigay Barangay 2. Samtang nagapakig-angot pa kita kay Bombo Grace Lynn Lubaton no, sa bahay naman sa syudad sang Talisay. Sige, ato ni nabalikan karon no ang natabo sa Talisay City. Sige, yaran sa piyang kalinya si Bombo Grace Lynn Lubaton. Bombo Grace, please come in. Okay, Bombo Jaire. Okay. Bombo Jaire, live kita subong sa Purok Sigay, Barangay 2, syudad sang Bacolod, kung sa diin mayara sang lalaki no patay sa shooting incident sinigid lamang gabi. Kag subong nga kita sa puluyan iya ginatiniran. Bombo Jaire, according sa information nga baton ta, ang ini nga puluyan ginarentahan lang no, kag ang nag-i-stay diri live-in partner. So lalaki ang patay diri kag tatlo ka mga lupok no ang sa initial nga information na batian sa aton mga kauturan kay wala labang po mo dyan nagapalupok di ang mga katawhan ti amo pag na determine gid nga isa ini ka shooting incident no nga natabo. So sa aton nga pagita sa information diri kag ari dito sa area gid mismo tatlo ka mga pilas ang hatag sa aton nga info sa aton nga investigator. Isa sa wala nga bahin sang iya nga ulo kag duha sa liog no ang igo. Kag wala pa nabalaan kung ano nga klase ng armas pangluthang ang gigamit sang suspect, pero may ari diri nga tatlo ka empty shell no ang nakita diri sa malapit sa bangkay o kung sa lalaki nga luthang Bombo Jaire. So subong kung makita mo dira wala pa sang yellow tape, wala pa nakaabot ang soko no kag sa Bombo Grace, mga alas ano gid natabo ining shooting incident kay ina nga manog alas 10 na wala pagihapon nakalabot dira. So, base man sa information nga nabaton ta, Bombo Jaire, ang barangay Kagawad mismo nag-inform sa police station 2, no? Mga 8:30, Bombo Jaire, natabo ining shooting incident pero hindi pa na-confirmed, no? Ang aton sininga barangay Kagawad,
nagpabalo siya mga 8:40. So dira no sa oras ang alas 8 tub siguro sa mga 8:40 Bombo Jerry. Si Elmar Gayatin, Bombo Grace, siya nino ang nagarenta dira sa nasambit nga boarding house. Kaga siya lang iniisang nag-star dira. So Bombo Jerry, according sa aton nga mga information nga nakuha mismo sa kapulisan, mayari siya upod nga live-in partner, no? Duwa di sila, wala man sila sang bata. Kag according sa Barangay Kagawad, diri sa Barangay 2 nga si Kagawad Oro, 8 months pa lang ni sila diri nagaano upon mag-live-in partner, Bombo Jaire. Di nang iya live-in partner subong Bombo Grace? Wala diri, no? Ato siguro sagwa may ginaasikaso, but kagina ang iya sa nga live-in partner nagwa lang ni, no, para magpaload. Pagkabalik kya mo Jairi, wala na sang kabuhi iya nga live-in partner, no? Amo na dayon kag nagkadto na diri ang Barangay Kagawad man ang aton mga kapulisan sa sining insidente. So ano subong ginahulat na naton ang SOCO, no, para sa thorough investigation sa sining shooting incident. Kag kumakita dira Bombo Jaire ang iya sining tiil, no, kitano kay ang ini nga balay, no, pagsampot mo sa alas dayon dason kwarto, no, hindi siya dako gid nga balay, ang tsaktuhan lang no, para la sila bala nga duwa kag nera pa sang electric fan nga nagaandar di sabihin o kun abot silingon Bombo Jaire nagakatulog ining biktima, no, kag naka-underwear lang ini siya. So Bombo Grace, ang natabo nagwa lang ining live-in partner niya no nagpa-load pagbalik na sapuan ni na lang nga dugoon na ining biktima. Yes, Bombo Jaire, kag nakita ko man mismo, no, nga puro isang dugo ang iya sini nga uluhan, no, kay dira gid ang pilas sang biktima sa wala nga bahin sang iya ulo kag duha ka mga igo sa iya nga liog yung sigurado gid sa Bombo Jaire. Kag ini nga location sulodlon ini siya, no, medyo makitid gid ang dalan, no, Bombo Jaire. Kag kung imo nga estimate, no, mga siguro 10 to 15 meters, no, ang kalayoon sa dalanon, no, kag may maagihan ka pa nga pangsut, no, kay ano gid makitid gid ang dalan kag amo ni wala di sang exit na sa ilang ginatiniran gid, no, pagba mo mayari di nga padel di sir, no. Oo, diri wala na alagyan mo Jaire. Kumbaga Bombo Grace ginsulod ini siya, no, ining biktima ginsulod siya sa ila puluyan kaga amo pagaluthang siya mayara dira sa nga nakakita abi kung pila ka bilog ining suspetsado. So Bombo Jaire, wala pa kita sang may napamangkutan diri nga mga pumuluyo kay wala man diri sila ang ari lang diri mga kapulisan, no. Posible kilala ya ang nagtiro sa iya, no, kay natutulan gid ang iya balay, nagakatulog pa ini siya. Sa dead end na ni, no, Bombo Jaire, wala na sang exit kumbaga. Isa lang man, no, isa lang man ang alagyan saka padulong diri kag pagwa man sa dalanon. So Bombo Grace, miyara kita dira sa nga pwede nga ma-interview tuoy abi sa background sining ni Elmar Gayatin kung ano ining background niya, ano ning iya obra kaga kung may record ini bala sa kapulisan. So Bombo Jaire, pamangkoton ta, no, ang Barangay Kagawad diri sa gwa, magwa kita. No? Si Kagawad darada. Kagawad Oro. Bombo Jaire, hindi ko siya available subong, no, kay may istorya ka sa iya. Sino da sa karon Bombo Grace sa mga taho ang mga kapulisan lang gid, no, sa sulod? Kagangaton nga hepe kagina subong naglapat siya. So, wala pa siya kabalik Bombo Jaire, siguro may ginaasikaso bahin sa sining shooting incident kay pila naka oras, no, alas 8 something atabo wala pa gid sa gihapon sa SOCO kag subong nag-inulan diri. Naga-inulan? Oo, nag-inulan Bombo Jaire. No, pero gahulat kita, no, nga kadtuan sa SOCO kay naluoy man ka bangkay Bombo Jaire kay bulan tulokon kay kuno gid sa dugo. Mga manog duha na nga daan ka oras bala Bombo Grace. So Bombo Grace, sa paglantaw mo dira sa nga balay, may kamusta dira, may ano man senyales man nga do may natabo abing force entry o kun may mga do naglinapta man ng mga kagamitan nga do may nagluntad nga komosyon? Bombo Jaire, base sa
nakita ko diri no do wala man siyang forced entry gani no wala man naguba ilang pertahan. O posible nga bindayaan sa nakabukas lang guro ang pertahan mo dire. Ay kita sa bao mo dire no kaya hara na ang soko nagabot. So mo Grace, wala dira sa nga may nakakita gid abi o kung na may CCTV sa lugar kung sino ang kung makakita bala kung sino mga nagsulod dira sa puloy ani Almar Gayatin? Wala pa ta kay balaw dire kung may ari diri sang CCTV no kaya diri gid mismo sa iyang giniran sa iyang abot sa iyang living partner wala ka din makita na CCTV. Kung makita mo dira may mga tanong mga sa kilid kagad and nagid no kumbaga do katapusan nga balay sa inyong area. Makita ang tuod no sa imong mga Facebook live Bombo Grace no nga kakitid gid tuod sa nga dalan hulungdon gid bala. So kumbaga ginhungod gid siya sulod sining mga suspesado. Kasubo man bala Bombo Grace no kaya December 25 ba natabo ini nga insidente? Yes, Momo Jaire. Madamo pa kita sang mga insidente nga natabo sa sining adlaw sang Pascua but ini ang shooting incident amo niya pinakalala kag sini pa nga gabi natabo Bombo Jaire. So subong tig patigayon ang sokota sa investigation no kapag lantaw sa sulod no nga kung anong sitwasyon sa biktima kay tulog gin sa Bombo Jaire nagahigda gyud sa phone. Kumbaga dumakitaan mo do wala man Bombo Grace ang senyales no nga nagbato ining suspesado. Wala ba mo dire kag ini siya may tato niya siya no sa iyang wala nga base no sang lawas. So, hindi ko ma-identify kung ano gid klase nga tato pero may tato siya. So kamusta dira sa karon ang sitwasyon? So ari bag lang nag-abot ang soko ti magutok-utok nagpalayo sa danay mo dire no. Ang aton nga hepe ti dungan man abot sa soko yung sugat duro mo dire. Pwede ta na siya makuhaan abi sa nga pahayag tuhoy dire? Hindi pa, no? Hindi pa makuhaan sa pahayag mo dire kay nagkapatigayan pa sila sa investigation subong mo visit pagagotok sa sulod. Sige. So ato na nakaroon na tinguhaan Bombo Grace no kung matapos na dira balang pagpanghimo sang soko nga makakuha kita sa nga tingog sa nga hepe sa Bacolod Police Station 2. So Bombo Grace, wala pa gihapon nakabalik ining live-in partner sa karon? Subong mo Jaire, wala ako makakita diri sang iyang live-in partner kay halin pa ko di kanina, puro lang di mga lalaki akong upod. Siguro amo to kanina nasugata ako nga nagatawag. No, gatawag sa cellphone samtang nagapasulod ako no kag wala gid diri sa buwang sang himata abi o kung live-in partner ya nga ari gaunong sa ilang panimalay kag mismo sa biktima. Ang tagiya Bombo Grace nga ginaborda nila diin niya naga-star malayo lang malayo dirang yang panimalay. So mo dire wala man ko kabalo no kung malayo diri ang panag-iya sang balay no posible nga malapit-lapit lang hindi ko man gid confirm kung nag-rent sila pero amo na ang hambal no posible nga nag-rent. Mga tupad balaya Bombo Grace ikitanay man dira no ang mga balay pero hindi nila mayo mabatian or kumbaga hindi nila bala ma-distinguish kung anong natabo nga lupok kay nagalinupok naman dira nga daan halin pa kaina bangod sa nagailapit nga New Year. Ma-distinguish man nila Bombo Jaire pero subong wala gid sing kung luyo nga lantaw diri no pag ang ining balay ti although nga malapit sa ibang nga balay bakit or ano ba lang lapitan na lang sa lati pero ano na nang likod na sang isa ka balay Bombo Jaire kumbaga ato pal balay pero likod na sang balay hindi pala tubang tuparay nga gatubangay. So Bombo Grace no ining purok sigay bala masami na ining nga ginaluntaran no sa mga pinatsanay. Yes. Bombo Grace, medyo palapit-lapit tabi ang imo nga nga mouthpiece kaya hindi mayo bation nimo sulod. Sa nga ba mo no nga permi lang diri ginuluntaran sa mga insidente kakalabanan shooting incident pa. So ginpamangkot man namon kagina ang barangay Kagawad kung ari niya sa drug watch list ang biktima ti wala man kuno Bombo Jaire no pero kalabanan nga shooting incident may relation sa illegal drugs pero aton nga ibal-o no kung ano man gid ang motibo sini bisan tani pahapaw lang danay pero ni pagid kita makakuha subong sa information sa aton mga pulisan kay nagapatigayan pa sa gihapon ang paglantaw kung pag-examine or pag-investigate no kasi nga
shooting incident. Sige Bombo Grace, so i-update ta lang no, sa mga public affairs programs ang Bombo Radyo Bacolod, i-post ta lang na sa Facebook kaga subong man buwas bala sa aga ang kompleto nga detalye sinang shooting incident. Madamo gid nga salamat. Yes, Mama Jerry, live kita diri sa Purok Sigay, ini si Bombo Grace yung nabata nag-report para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod sa radyo. Bombo! Madamo gid nga salamat kay Bombo Grace Lynn Lubaton, live and direct dito sa Purok Sigay, Barangay 2 mga kabombo no. So masubo, isa na naman ka shooting incident ang natabo sininga gabi kung sa dinining biktima si Elmar Gayate no, 27 anyos. Santo no, sa initial nga information naton nagahigda to siya no, nasapuan na lang gid siya nga dugo na kag mayara sa nga tatlo ka mga pilas no, isa sa nawala nga ulo kaga duha sa liog. So mo gid ini ang gintunaan sa nga iya kamatayon santo to sa initial nga information nga nakuha ni Bombo Grace Lynn. Ining biktima mayara siya sang live-in partner kaga initially naga-renta lang sila no, naga-board lang sila dito sa nasambit nga puluyan. So nagpa-load ang iyang live-in partner, pagbalik nasapuan na lang nga may mga igo na kaga pilason dugoon kag wala na sang kabuhi ining si Elmar Gayate. Tatlo kalupok no ang nabatian sa mga pumuluyo kaga tatlo man ka mga empty shell sang wala pa naibaluan nga armas luthang ang na-recover sa crime scene. So aton check karon lang no ako na kuhaon ng update tuhoy dire sa mga public affairs program mga kabombo sa nga Bombo Radyo Bacolod kag buwas man sa aga kung anong background sining biktima kag kung ano ang initial nga investigation bala sang kapulisan kaya suludlon gid nga daan hulungdon gid ang ilang nga puluyan. So malamang ako na kalabanan masami gid nga wala no sa nga CCTV cameras kag wala man kuno sa nga kumbaga senyales bala nga may force nga natabo o kon komosyon nga natabo sa nagluntad nga shooting incident. So aton lang bantayan ang update tuhoy diri kag kung ano ang santo sa initial investigation sang Bacolod Police Station 2. Masubo no nga hitabo December 25 pero may mga pinatsanay nga nagakatabo kay na no. Sa Talisay ito bala may sunog man nga tabo kung sa diin isaman ka pulis ang nadulaan gid sa kabuhi. O nagatulog to kay na siya PO2 Jober Santa no sa iyang kwarto mga alas 6 sang aga sang nagluntad ining sunog. So wala pa to nga daan sang kuryente bala sa ilabahin to dito sa may Talisay City amo na nga nagagamit sila sa kandila kag amo na ginalantaw sa BFP nga gintunaan sining sunog. Sa may San Carlos City to no, sa Disyembre 21, pilaman to, tatlo to ka mga minor de edad ang nadulaan man sa kabuhi matapos nga natrap man sa nagasunog o kon sa nasunog nga balay nila dito sa Sitio Troso, Barangay Bulwangan. So initially, kandila man ang ginalantaw nga rason kung nga nagluntad ining sunog. Wala gid no sang may luyag nga masunugan, wala man sang may luyag nga matabo sini apang nagapanumdom lang gid kita gihapon sa aton mga kauturan, especially sa mga wala pa bala gihapon sang kuryente no sa mga nagagamit dira sang kandila. Check yaron tagid from time to time no kay wala man sang may ginapili nga tion ng aksidente o kunang disgrasya. Nagapanugyan man ang Bureau of Fire Protection sa mga ginasindihan bala naton nga kandila no nga dapat patindugon sa baso o kon sa lata. Kaga hindi sa plastic, ining kandila no kag ipalayo gid sa kortina agod nga malikawan ang sunog. Apisar no mga kabombo nga kadamo sa mga pagpanghangkat nga nagakalatabo antes ang Pasko kag mangisubong no ginlabyan kita sang bagyo kadamo sa mga nawadaan sang puloy-an, nawadaan sa mga pinalangga sa kabuhi. May mga wala paghihapon sang kuryente tubtub sa karon apang kabay pa no nga hindi ini ang mangin rason agod nga mawadaan kita sang paglaom especially sa amo sini nga season no holiday season Christmas kag New Year. So hambal gani sang aton nga mga pinuno no magabangon kita maski na amat-amat lang. So diri kita sa aton nga good news naman yung mga kabombo kadungan sang Pasko no kainagin patigayon. Ginpatigayon ang grand draw sa 1-2 Panalo Part 20 promo sang Bombo Radyo kaga Star FM kag isa na naman kabag-o nga milyonaryo ang nagdugang sa malaba nga listahan sang Millionaires Club sang Bombo Radio Philippines kadungan sang Pasko. Si Maria Isabel Balestero, 66 years old, 66 anyos no, sang Santa Luciana, Kawayan ang maswerte nga nagabutan bilang bag-o nga milyonaryo.
aton check karon kaya Bombo Chari Malilin from Bombo Radyo Kawayan ang report kaga interview kay Ma'am Maria Isabel Ballesteros matapos siya ang nagdaog. Bombo Chari, please come in. Hindi pa rin makapaniwala si Lola Maria Isabela T. Ballesteros, 66 na taong gulang, isang balo at residente ng Santa Luciana, Cagayan City, Isabela, na siya ay mapapabilang sa listahan ng dumaraming bombo millionaire ng Bombo Radio Philippines at Star FM. Anya dahil sa kanyang taimtim na panalangin sa lahat ng mga santo, ay naipagkalob sa kanya ang 1 milyong piso na grand prize ng katatapos na grand draw ng 1 to Panalo Part 20 ng Bombo Radio Philippines at Star FM at siya ay napabilang bilang ika-74 na bombo millionaire. Ayon kay Ginang Ballesteros, nakasubaybay siya sa grand draw ng 1 to Panalo Part 20 kaninang dago 3:00 ng hapon nang malobat ang kanyang radyo, subalit nagawa pa rin niya marinig ang kanyang pangalan at sa sobrang tuwa ay napatalon siya. Matapos manunsyo ang kanyang pangalan ay nagmistulan niya siyang instant celebrity dahil sa nagtungo sa kanyang bahay ang ilang kapitbahay, maging kanyang mga anak upang manghingi ng balato. Sa kabila nito, nangibabaw ang pagnanais ni Ginang Ballesteros na ibigay ang kalahati ng kanyang napanalulang premyo sa kanyang bunso anak na si Jeffrey upang siya ay makapagpabahay, makapagpakasal at may pantusto sa kanyang 2 anak na naggagatas pa. Maliban rito ay nais rin ni Nanay Bella na mapagamot ang kanyang mga mata na may malabong paningin dahil sa kanyang sakit na glaucoma at katarata na 4 na taon na rin niyang iniinda maliban pa sa kanyang sakit na hypertension. Labis din ang kanyang pasasalamat kay Dr. Rogelia Florete sa pagdaraos ng papromo kung saan isa siya sa mga mapalad na nanalo ng 1 milyong piso. Dahil bago pa man pumanaw ang kanyang asawa at mapagtapos ang kanyang 4 na anak, ay tanging pagsasaka at pangingisda ang kanilang ikinabubuhay. Ganito ang bahagi ng pahayag ni Ginang Maria Isabela T. Ballesteros, ang grand prize winner ng 1 to Panalo Part 20 ng Bombo Radio Philippines at Star FM. Pag magising na ako, nagdadasal ako, nagluluhod ako. Paggabi na naman, magluhod na naman ako, magdasal ako na, Lord, tulungan niyo po ako kasi bulag ako. Gusto kong mapagamot ang matak para sa ganun makita ko pa yung mga apo ko. May malit na apo ko na 2. Naawa sa akin ang mga Katolik na santo, lahat ng santo, sabi ko, tulungan niyo po ako, manalo po sana ako. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Kawayan, Bombo Chari Malilin, nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 radio station sa Isabela Basta Radyo, Bombo! Madam, mugin ka salamat kay Bombo Chari Malilin from Bombo Radyo Kawayan. Imagine, no, 66 years old, sa hulog-hulog lang sang entries, nangin milyonaryo. So, Merry Gid ang Christmas ni Nanay Maria Isabel. Diri sa syudad sa Bacolod, no, mayara man kita sa mga tagdaog, no, sa aton nga mga local winners. Ang first prize, kaga nagdaog sang 15,000 pesos, si Shady Ansayon, sang Puro Kagaykay, Barangay 2, Bacolod City. 10 years old, no, pulo katuig, ining si Shady, pero maswerte nga nagabutan kag nangin first prize winner sang 15,000 pesos. Sa second prize, kaga nangin winner sang 10,000 pesos, si Rona B. Villabert sang Barangay 18, Bacolod City. Kag third prize, 5,000 pesos, si Sophie Lapuos sang Barangay Handumanan. Congratulations gid, no, sa aton maswerte nga mga tagdaog. 17 minutos ang nakaligad sa takna 10:00 ang gabi. So maayo lang dira nga pagpamati, no, kaya Marvin Ganal didto sa Bago City, kaya Sir Romel Soliva sa Barangay Alihis, subong man kay Sir Roland Canson. Maayong gabi kag Merry Christmas sa inyo. Ginakulabos na kita sang oras, mga kabombo. Madamo gid nga salamat sa pagupod sa amon singa gabi kag magabalik luwat bukas sa aga ang Bombo Radyo para sa aton nga mga public affairs program. Iningin nyo nangin kaupod, Bombo Jairi de los Reyes. Para sa Pamasang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo! We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures.
for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all. Make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all. Make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you, to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the